The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City, Uno. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, sinari na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Action by no sa aton mga listeners mayang gabi hari lakat sang aton tiyempo sining gabi Webes kita karon Pebrero 24 tuig 2022 isa-isa on naton niya diri sa Eastern Visayas karga Davao Region. Ang easterlies nagadulot sang magalumon ng kalangitan may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Ang frontal system hari naman sa Cagayan Valley kag Apayao na may idulot ni siya magalumon man nga kahawaan nga may pagulan kag ang Ilocos region sa iban nga bahin sang Cordillera sa iban nga bahin sang Central Luzon, Northeast Monsoon naman nga ang ilang tiempo mabatyagan nga may pag-ungguom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dala ni siya na ligwin nga mga mahinay o kung manipis lamang ang mga pagulan o kung pagtulutaliti. Diri sa Metro Manila naman kayo sa iban nga bahin sa aton kapungsuran ari nadala kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Ang aton tiempo may pagulugalom ang kahawaan hasta sa magkalumon ng atong kalangitan may naligwin lamang ini nga mga pagulan nga tuga ini sang aton nga localized thunderstorms. Ang naminhan kag Central sang Luzon ara sa kasarangan hasta sa may Kabaskugon nga huyop sang hangin magalin namin na sidlangan nga direksyon nga may kasarangan hasta nga mabalod ng ilang kadagatan. Ang nasidlangan man nga bahin sang nabagat na ukon Southern Luzon diri sa nasidlangan sa Kabisayan kag nasidlangan sang Mindanao nagapabilin man sa gihapon nga may kasarangan hasta sa may Kabaskugon man nga huyop sang hangin magahalini namin nasidlangan kadto nasidlangan northeast to east kag may kasarangan man sa gihapon hasta nga mabalod ang ilang baybayon. Sa iban naman nga bahin sang atong kapungsuran na lakip kita diri sa Western Seaboard sa Kabisayan nagapabilin lang nga ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin namin na nasidlangan ang aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado ang aton baybayon ari kita makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Karon alas 11:40 ang hunas naton 0.1 ang tao alas 5:17 buwas aga 0.4 metro ang kadalumon. Gamay ang aton hunas kag taob no action by. Kag alas 5:54 sining hapon nagpauwi si Haring Adlaw magabutlak ini siya alas 6 buwas sa aga. Kag ari kita sa gihapon 25 hasta sa 31 degrees Celsius 67 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. So amo ni lakat sa atong tempo sining gabi action right. Medyo mapulo pa ang paang pero pag hapon-hapon mabulubog na man. Oo.
abrupt ang aton temperature kung kaya sa may 24 ti tugnaw na. Tugnaw na na. Sunsaka naman sa 25. Aha, sige. Sir, madamo ging kasalamat may gabi, sir. Okay, welcome. Yes, sir. Action firing line. Sa mga utod tanga nagapuyo sa ibad sa baybay o konsigad sa baybay sa idalom sa taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7 mga kaaksyon. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:07 na karong nga adlaw Webes kita. Yari na sa Pebrero 24, 2022. Action firing line. Bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa aksyon radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus ang aton sa nga Twitter account mga kaaksyon. Ang aton sa nga text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sa nga mga komento kag mensahe mga kaaksyon. Ang akon sini pamangkot subong gabi mga kaaksyon, kinahanglan na bala naton nga magpanaog na sa alert level number 1 kung COVID-19 ang pagahambalan. Everyday, may mga cases pa kita gihapon, way pa nagaka-zero mga kaaksyon ang tanan nga mga lugar diri sa bugos nga Pilipinas. Apisar nga tinaganubo gidman ang positivity rate sa bugos nga nasyon. Pero ang pamangkot naton sa Marso 1, kinahanglan ta na bala mag-alert level number 1, kamuabi da sabat kag ihatagi niya sang suporta abi nga mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. On board na, tubtoblas na wibing tak na sining nga gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagali na gumba kag kaulumol nga balita sa aton sining nga pagpangalagad. Gin-check naton mga kaaksyon ining mag-live-in nga nagkalasapuan lunsay mga patay dito sa may Sibulan, Negros Oriental tinalikdan nga adlaw. Ini sila taga Hinigaran ang lalaki, ang babae naman taga Binalbagan. Pero kay ti mag-live-in partner, meaning nagapuyo sa isa ka bubong. Action firing line. Ang ining mag-live-in according sa Binalbagan PNP, may yara sang mga kaso dire sa Negros Occidental. Partikularmente na sa Binalbagan, Himamaylan kag Hinigaran nga nagatupad-tupad nga mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Action firing line. Pero hambal sang hepe sa ti kung may kaso gid man nga ang patsyon gid kag ang pagpatay sa ila tuman ka brutal kay gin pangpusasan inisla Action Oliver pagkatapos gin busalan gamit ang masking tape kag ginsulodlan o kung ginsulod pang ulo nila sa plastic. Grabe nga pagpatay sa mag-live-in partner ngayon. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon sa ato nga pagpangalagad subong nga gabi sa syudad sang Kabankalan daw grabe na gidyang pagpang-hold up da no. Kay ho sang kagabi may gin-hold up na naman nga isa ka puloy-an ginsulod sang mga more or less mga 4 ka persona nakabunet ini sila. May mga armas kag ginkuha ang 400,000 pesos nga balor sang kwarta kantidad kag cellphone. Ti pamangkot nga wala gin pabangko ining kwarta nga mo ni kantidad. Galing kay hindi gin man kahilmonon kung tani nga mga tao nga may kwarta kay kasimpleng buhay lang bla. Pero base may nakahutik bala nga damo na kwarta ho kay may negosyo nga mga livestocks mga kaaksyon. Action firing line. Sining nga tuig do ikatatlo na din nga dako nga pagpang-hold up das Kabankalan mo. Ipasunuron tani abi. Samtang didto sa syudad sang San Carlos, sang Domingo nga kadungan sang ambush nga may alas ang 3 nga nagkalamatay kay isang pilason. May isa ka pulis to gali nga natiruhan accidentally, allegedly, sang iyaman lang upod nga pulis igo sa ilok subong ara sa hospital. Action firing line. Sa probinsya nga balita, Governor Lacson nagpanugyan sa mga Negrense nga hindi maging na kumpiyansa kon mag-alert level number 1 ang Negros Occidental husto na. Action firing line. Damo gidyang gahambal nga dapat hindi lang gitaanay magsagi ka kumpiyansa, no?
Tigaling kay kita nga nagahalong Portiged. Pero ang nagatalalambong sa mga caravan kag grand rally sa kampanya ambot kon nagahalalong manisla. Action firing line. Perting caravan ni Bongbong Marcos hindi matago, damo tawo pero ginakulbaan ako Action Oliver after sang 15 days nga base anong matabo bla ay sus ko. Action firing line. Samtang opisina ni Vice Mayor Familiaran nakabato na sang appointment ni Pau C. bilang talos nga konsehal sang amay nga nagtaliwan, ina nagika na sa DILG. Kaya ang interview ta nagligad nga Martes, way pato kabaton si Sir Familiaran mo. Kaya gina-process pa maybe. So karon halin sa DILG, ara na gidman. So actually gina-contact naton si Madam Pau C. Mangayo malanta kuntani sang iya bala Action El Rey nga palayag bala nga ti konsehal ka na sa syudad sa Bacolod. Ay, why man taton gasabat na amo-amo man sa iya amay man pasensya. Action Brian Borden. Action firing line. Ang hambal ko, once nga nga public official ka, you are open all the time sa mga interviews. Amo lang ang aton pangabay. Kaya ang imo sining nga mga gusto ipalabot sa publiko, hindi mo na Action El Rey, ma-house to house. Di ba? Basic na. So paagi sa pagpangalagad sa mga radio stations nga mabuyagyag ng imo tingog, dako na nangabulig nga makahibaluman ang komunidad nga ay may konsihal na tagali nga bag-o, da mo na bla, siya glinigbulo sa amay niya, ba do hindi man may man gasabat bisan text Action Brian Borden. Action firing line. Sige, balikan ta na karon ang Sineco, may isya naman. Pasensya gid Sineco bilang konsumidor, hindi ginaton mabalibaran ang mga isyo nga mga pamangkot na sa Sineco. Kay may ara bala Action El Rey nagpamangkot kung pilagid bala ang bonus sa mga board of director. Kaya kung report 80,000 mo, ang ilang acting manager hindi maghatag kay may ara kuno sang data nga naga-govern nga hindi makapagwa sang dokumento kaangay sina. Hindi man na private, kooperatiba man na, public man na, owned by consumidor man na. Action firing line. Pero tiila na, respetuhon ta sila. Kung ano mo, Central Negros Electric Cooperative. Mo na, dapat ipabalaw nga sa publiko. Hindi ko na pwede. Sige lang. Action Brian Borden. Action firing line. Last City 12 na sa aton sa nga pagpangalaga Action Radio, Philippine Standard Time. Action firing line. Antes ko magpamulya sa national baunano, maninag kalahinabo dito sa Balita International, no? Kay ti ang Russia subong nagapalupad na sang ilang sini nga mga helicopter sa mga rocket nila kung ano na lang ang mga hinganiban dito sa Ukraine, mga kakon. Action firing line. According sa report sang Ukraine man, may ara na sang 5 ka mga Russia planes ang ila sini nga nagkalaigo na. Nagabin ay sporte na to sumong binakbakana ito sa ila. Rason nga ang presidente sang Ukraine nagdeklara sang martial law. Pero ining pagdeklara sang martial law, nagapanugyan siya nga hindi ka mo magpanik kay normal lang inaagod ang mga pangatawo hindi maginuwa sa ila sini puloy-an while nga nagalaptama ng ila sini nga mga soldado dito sa Ukraine subong. Action firing line. Sa pagkapait, ang mga world leaders mga kaaksyon nagkondina na sa pag-atake sang Russia sa Ukraine. No? Si UN Secretary General Antonio Guterres, mga kaaksyon, nagpalayagid nga dapat ipatuman anay ang humanity. No? Ipatuman ang humanity, nagpanawagan kay Russian President Vladimir Putin, mga kaaksyon, nga papapulion ang ilang sila mga soldado gikan sa Ukraine. Action firing line. Si US President Joe Biden naman nag-aayo gid sa pagpangamuyo, no? Nag-aayo gid sa pagpangamuyo the same as ang British kag ang Canada, mga kaaksyon nga mga leaders nga kuntani ahay magpangamuyo ay kita maguntat na ning kinagamo. Ti subong mga kaaksyon padayon paghihapon ang pagpangatake didto tinaga kabaloka gin patuman na gid ni Russian President mga kaaksyon ang full-scale invasion against para sa Ukraine, mga kaaksyon. No? Action firing line. Ti subong may pila ka mga pungsod nga kaiping lang sang Ukraine ang nagpapariser na sang ilang pagpalayag
nga may ara sila sang intensyon nga buligan ang sunsin oman nga maghalalin didto sa pungsod Ukraine ka magpadulong sa ila agod sa pupuhon sa amo sini nga sitwasyon. Action firing line. Oo, sige. Dira lang taanay hasta mga kaaksyon sa sitwasyon dito pero monitor gid kamo kay time to time gina-update na diri sa Aksyon Radio Bacolod. In fact, sa nagligan nga semana may ara na to sang anom nga nagpalauli diri sa aton sa pungsod Pilipinas mo. Akon pila to ang nagpalauli diri sa aton. Action firing line. Kag may ara naman mga kaaksyon sa mga pag-monitor sa embahada sa Pilipinas dito sa Ukraine man sa mga utod tato nga nag-ililistar mga kaaksyon. May ara to sa mga Pinoy nga hindi sila yagid magpauli, daw sila gana nga magpauli di sa Pilipinas despite sang ila subong kadelikado nga sitwasyon. May mga Pinoy dito Action Oliver nga didto na gid sila yan nagapangabuhi mo upod sa ila sining pamilya. Kumbaga for good didto na gid kuntani sila kay nami man ang Ukraine kanami isang pangabuhi nila didto mo katawhay blang gobyerno na to kanami man. Ti subong bisan ginaayo sila sang embahada sang Pilipinas nga magpalauli anay duway sila gana because nga naka umpisa ka na bala sang imo sini nga pagpangabuhi pagkatapos mapululi kamo sa mula na kadali. Pero ti ginakuha na karon ginaplastar tanan-tanan sang gobyerno Pilipinas mga kaaksyon, no? In fact, may mga 7 ya kapungsod nga nagasuporta sa Ukraine, no? We don't know kung maglala ining sitwasyon basi mag-ililintra ini kag magbato sa Russia. Amo ning balantayan, no? Amo ning balantayan nato mga kaaksyon pero kabay pa basi subong palang malugpayan ang presidente sang Russia nga untaton ining pagpangatake dito sa Ukraine. Action firing line. Sige, ang iban nga balita makaaksyon sa aton sini nga pagpangalagad, update kita kay COVID-19. Subong adlaw may ara sang 1,745 ang bag-o. Ang aktibo 55,079, ang nag-alalayo subong 2,045. Action firing line. I'm sorry. Dito karon sa Metro Manila mga kaaksyon, plastar na gid ang posible nga pagpabalik iya sang alert or pagpadulong na sa alert level number 1 sa Metro Manila. Sa nambal ko na sang Martes ang gabi, nagmeeting ang mga alkalde didto, no? Kay concern subong didto man mo. Daw totong international mga tao to kag damo gito itawo. Pero ang mga private hospitals o kon Private Hospitals Association of the Philippines makaaksyon o kon PHAP or nang tawag sini, nagpanawagan sa gobyerno nga kon pwede hatagan pagid sang duha ka semana nga i-monitor ang aton subong nga alert level number 2 before kita manaog sa alert level number 1 most likely didto sa National Capital Region mga kaaksyon. Action firing line. Ining palayag sang ila presidente nga si Dr. Jose De Grano. Suno sa kay De Grano, base bala kon ang publiko pinagusto kag hindi pagsundon ang anuman nga mga protocol kag anuman nga mga SOP under sa alert level number 1 kag magproblema na naman kita sa palaabuton. Action firing line. Plus pagin nga ti wala untat nga tinipon-tipon tob subong sa National Capital Region bangod sang linagaway sang aton sini nga mga national candidates mga kaaksyon sa pagpangampanya for May 9, 2022 nga election. Action firing line. Subong ang aton nga mga pribado nga mga hospitals nga nagpagwa sila sa sila nga statement maybe because nga hindi na sila gusto pa masulit nga mabutang naman sa intunses dira kag sa ital-ital ang ila sining hospitalization capacity mga kaaksyon nga kung kaisa daw hindi kanay mga kabaton sang mga normal nga balatian because sa COVID-19 nga nagasululobra nagalalinya na yung mga pasyente sa mga gwa sang hospital mga kaaksyon. Action firing line. Speaking of kampanya, ti ari, gayuhom ko, ginagabasa lang ko, gayuhom ko mo. Kaya nga si
idol mo, Action Oliver, ako na idol, Action Oliver ha, BBM, do hindi naman siya magtambong naman sa iya ka Comelec na gin mismo, kon Comelec kag CNN nga debate, Action Oliver. Action firing line. Sa CNN, daw dako nagidya ang tsansa nga di siya magtambong. Sa Comelec, why pa siya nakadesisyon, pero do laban-laban nga hindi man. Now, wala man gid palayag kung anong mga rason sang grupo ni BBM, mga kaksyon, angot sini. Pero, si presidential aspirant mga kaksyon nga si Manny Pacquiao, may ara siya sang panugyan kay BBM. Action firing line. Hambal ni Pacquiao. Siya, bong. Bong, appeal good bong. Appeal good bong anang kuan, debate good bong kay sayon raman kaayo. Action firing line. Hinambala niya si Bongbong Marcos. So siya, tambong ka sa mga debate, oh. Kay nga, sa pagkahapos, may Pacquiao nga ginasuyaan nila nga undergrad kag pigadong utok kay boxing lang anabalaan. Pero subong nagapanguna iya sa mga debate iya or mga Q&As mga kaksyon. Action firing line. Ang Manny Pacquiao siya wala man gikahadlukan ang balya. Siya bong wag kagihadlukan na. Kay nga sabton man lang ya ang mga pamangkot sang mga nagapamangkot sa mga panelist la. Di way man gid ka dapat hadlukan. Sa CNN Pebrero 27 may ara sang debate mga kaksyon ng aton sa mga presidentiables. Si Bongbong Marcos do hindi naman magtambong. Action firing line. Amo-amo man sa Comelec. Ang Comelec nagpalayag nagligad kadlaw nga napulo ka mga presidentiables ang magatambong sa debate. Kabulo ka Luzon, Visayas, and Mindanao na mo. Na? Pero daw wala pa gid nakadesisyon si Bongbong Marcos nga mag-attend man sini nga mga debate mga kaksyon kun ako kanito do inang hindi gid man niya debate nga sagi kamo kalinalisay da do why gid man may ara man kung kaisa sabat-sabat do mo na be pero mostly do gid pamangkot ka man lang sa mga plans mo plataporma di gobyerno Action firing line. kag paano mo mahatagan solusyon ang mga problema nga ginatubang sa Pilipinas although nga hindi niya problema nga overnight matapos mo pero nag-aalalatras anyways ila man na iya no depende na sa inyo. Action firing line. Ari na kayo homan ko di kay si Presidential Isko Moreno. Hambal niya, kung akong dumaog, kwaon ko yung gabinete, member yo, si Vice President Leni Robredo. Action firing line. Siya si Lacson, kwaon ko na kung gusto niya sa idalom sang akon liderato, gabinete man, kag uyatan niyang anti-corruption czar, mga kaksyon. Do kanami man na sila no kay do patawa man ning ila gani no pero Action firing line. kon mag-abot gyud man sa panahon kundi mayuman na nga ti inablang nga bisan amo ni subong sitwasyon nila nga mabudlay magdaog sa ila ginapadlaganan pero ginapayuhom nila gyapon ng publiko. Action firing line. Kay na si Senador Bato de la Rosa do na kuan siya disappoint siya. Kay wala nagtalalambong ang mga natungdan nga mga tag-iya kag organizers ang sabong sa mga bulangan nga ginpatawag niya sa isa kon tani ka committee hearing or natawag sina daw Q&A man palamangkutanon bla da. And sulo kay Bato siya hindi pwedeng mga abogado. Si Bato subong Committee on Public Order and Dangerous nang ginaoyatan niya mo sa Senado nga committee ba. So gusto niya nga imbestigahan ining pagkadula sang mga sabungiro sa pungsod Pilipinas nga subong nagdangat na sa 33. Action firing line. Kung diin ini sa nagkalalad to mga kaksyon ambot kung paano ina nga nagkaladula ini sila. Ano abi may mga reports sa ginpagwa si NBI kag CIDG kag si PNP nga ininggin pangkuha nga mga sabungero Action Oliver. Posible nga may nahimo ini nga katuntuhan sa ilang pagpangsabong. Action firing line. So no sa report, kung silang tagiya sang manok, ibulang nila. Pero wais laga pusta sa ilaya manok nga inog bulang. Didto sa nila pusta sa kontra.
likom sa ihibalo sa nagapusta sa ilaya manok mismo nga mga nagasupport sa ila. Kabalo sila nga manugdaogin sila Action Oliver kay ang bulang nga gintakod sa manok nila kiwi. Action firing line. Di pag away sa manok nila, hindi niya kaigo sa kontra. Pero sila igo na, kay na madaog na sila mo. Sa piyak sila pusta. Kung hindi man kiwi ang bulang, umal. Action firing line. Pero amoning pinaka-gamay nga motibo or pinakadako nga motibo rather, nga ginaimbestigahan karon sa otoridad sa pagkadula sa ning 33 ka mga sabungero, mga kaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Kahapon diri sa Bacolod sa Grand Rally nga ginpatigayon ni BBM, Sara and mga companions nila. Puwerte, overwhelming tod, puwerte sa pagkadamo ang nagbililisita o kung naglantaw, ano? Diri sa syudad sa Bacolod, nagtuga sang kagutok, nagtuga mga kaksyon sang kakugbat bangod sa health protocol nga way nasunod. Ang iban way man mga face mask, ambot ko nakapanakop to ang task force disiplina. Action firing line. Kaya daw ba intigid to katawo ang nagkadtoto sa kwan mo, sa binyo, agod bantayan ang 80,000 nga nagtalalambong kahapon. Action firing line. Kaya kung gingusto lang sa task force disiplina nga pagwa sang citation ticket ka manakop Action Oliver, pila katawsan gurong nakolekta nila mo sa pagkadamo sa lawayon, susko, may kunway takikita, black. Action firing line. Kahapon diri, naga-viral na subong, ining hitabo nga allegedly, ginhaboy sang tarpaulin o kon flyers or flyers, ang guya ni BBM, mga kaksyon, sang mga supporters ni Vice President Leni Robredo. Action firing line. Grabe, iya mo. Mga maisog man to nga mga katawhan, no? Lo pila man to slak bilog, ro mga 30 bilog nga nagasuksok man sang pink nga ti Leni sila mo. Leni sila. Nga nagasinggitan mati Leni kami mo na ang lain lang to kay igong nawong ni Bongbong Marcos bla. Ti daw hindi naman manami, daw sulusubra na gid manad. May mga physical attachment ya daw lain na. Ti sa mo pala to nga sitwasyon nga way to sila pinangsikop Action Oliver man. Kung ikaw maro, pulis, pwede mo na to madakop dayon. Kaya hindi na naiya husto ya, against na naiya sa kinamatarong sa isa katao nga nagapapili bilang presidente nga damulayon mo siya, okay man na lang singgit-singgit kada pero as to nga tandugon mong personalidad, yato lain naman na. Action firing line. Pero ti subong inayawan gid sini ining babae ning taga Talisay ni taga dinhi. Bao, next time hindi nyo na nagpaghimua maluoy ka mo sa inyo pamilya kag sa inyo mismo. Ti subong ginabalbal ka mo da sa social media sang mga malaway nga mga tinaga ang inyo sa nga pamilya na dalasa na da sa pagpakamalaot ka lain. Action firing line. Eleksyon lang niyang aton, no? Eleksyon lang ni after sa May 9. Ini mga kandidato nga nagapapili subong miguhay ni slagyapon kamo yung naglainay kamo na buot napakahuyan pa kamo. Action firing line. Pwerte gidya, pero anong koneksyon dira? Kung kahapon kainit gid ano, pwerte gidya. So may koneksyon naton dira makaksyon kay allegedly diri sa Negros Occidental. May ara sang 18 ka mga lugar nga ginakabig karon nga areas of concern kon eleksyon sa lokal ang paghahambalan. Action firing line. Nagligad to 12 lang. Subong 18 na gid, no? Tido ka kwanhaw, nga do ka lain sang senaryo subong ikumpara sa nagaligad pagidto nga mga panahon abi nga do ka jutay lang to 5, 6, 8. Subong 18 ya ang report nga bag-o mga kaksyon nga nagwa nga ginakabig posible mangin hotspot gid siya or areas of concern sining nasambit nga election. Action firing line. Lingko ay kundi ito nga nag-merge ang vice governor kag ang gobernador meetingay nga dapat hindi na magkontrahanay gid magintindihanay lang tadi for the benefit abi sang aton lugar nga way na sang kamog. Subong pa nga nagdamo ang ining nasambit iya nga areas of concern. Action firing line.
ay nano nga sitwasyon man. We don't know anong basis nila, ano? Pero ay gali. Ay gali ka. Sige, balikan talang karon na. Amo na kaksyon ang problema kung diin inigid nga mga lugar subong. Kag kung ano ang solusyon nga himuon sang aton sini nga mga otoridad labi na gid sa pagpanguna karon sang Commission on Election. Action firing line. Kay hindi na ta gusto masulit pamakaksyon ang kalahinabo tubla sa may Moises Padilla. Ngay may nga nagkalamatay gito ya tong nagliga gini may nagsululi render na to di. Na? Damo na nga sitwasyon. Mabudlay ina. Sa nambal ko na eleksyon lang gining aton iya. Why na ta sang iban pa di nga tinutuyo magbuto gid lang. So kung magabot sa punto nga may mga concern areas kita, may ara hindi man mahambal guro nga may ara sang inkwentruhanay nga dalagko gid in between abi. Basi may mga private groups dira or ano nga mga grupo nga nagahimo sa mga aktibidad nga hindi mayo. Action firing line. Kahit di pa malambot ang aton sini nga resource person, maka-action sini matiniyon pakaronan ko. Napakaronan ko na kay balikan ta ginakon diin ini nga mga lugar kay para makahibalo man kamo dira kag para makapreparar man kamo. Anong basis nila san o ini sini bag-o ini sa ilang nga intel monitoring abi paano sila nagkuha sang data nga mangin areas of concern ang ini nga mga lugar. Action firing line. Sige, pagbalik naton karon dugay tistingan ta ginang alambuton maka-action but for the meantime gina-endorse naton sa inyo ang Gluterna Plus Herbal Capsule nga epektibo The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga... Okay, may gabi. Milili Oligo sa Bunny Cave. Salamat. Gid Alex Fuentes. Elizabeth Gamala nagamonitor man. God bless. Rofi Libran. Salamat. Gid Christy, si Maria Lea Marabailes Banaglorioso. Ibnek Subray sa Camilla, Bacolod South, Tangob. Otay Benedicto, ginagreet siya lang si Madam Vanessa Star Miyok sa Minnesota. Aimee de Benegracia, present here, Barangay 16. Salamat. Si Gary Orokay, good evening Sir Brian. Namiyaw ko sa Mambanaw og family Castro og Orokay. Wow. Labayan Eduardo Jr. Action Bray paki-shout out kay Baby Lyken sa Dubai, Tatay Miguel, and Navy Kati. Thanks. Elvira Hilogo Araman, Homa Lomina. Melvin Peñafiel, Paul Spat III. Toto Tatan, good evening Action Bray. Ang iban nga tao wala nagapati sa vaccine. Kay na brainwash na sa ila relihiyon, may ara gid ko kilala di sa amon nga ginahambal sa ila nga relihiyon. Tiway ta mahimo dira. Milili Oligo Tamyon nyo lang. Vanessa Star Mayo Doc Mat Mayo Jinky de Lagdon Will Amarax Montesa. Rochelle Fulgencio Susana, Utay Benedicto, delikado pang face-to-face classes kay ara pa ang COVID and kahapon nga linibo nga nag-attend sa rally wala delikado. Kay back-to-back man wala na gani respeto ang task force disiplina kay ginguba ang task force kwarta. Tuod no? Hindi pwede ang face-to-face pero ang grand rally okay lang. Dejen John na pinakadako nga krisis na maabot arena. One pa lang kaadlaw balda na ang market stock. Edilaos, taga-monitor man with Dana Isabel sa Victoria sa Dejen ambal niya high-tech klase World War ini ang naga-intra sa stock market gapanek. Imbong jo Campo, Aimee de Benegracia, ahay. Mayo pas Pacquiao, hindi talawit. Maski undergrad, base ang irason naman ni BBM is bias si CNN. Digi-digi, good evening, Sumbray, nagdamo ang gapon ang nagtambong kay BBM rally. May tag 200 kag 300 ang bayad. Ay, gali. Wow. Christine Minies Villalubos, si Aimee. Yes, Sumbray, so many people kahapon. Ang pamangkot pila. From 500 down to 200.
Gary Amerila ang panawag na sa babae nga naghaboy kay BBM, baghak. Ray Flores Barayuga, evening Subray, Lodi, Subray, monitor lang kami barangay Pandanon. Si Marilo Lim Himenea, Action Bray, damo gid guro na dakpan ni taba kay damo waay gasunod protocol. Laban-laban damo naman COVID nga magwa dason nga inadlaw. Palayo lang. Virgil Pinda, Action Bray, monitor always Celine Holmes, stay safe and God bless you and your family. Ayo lang ko sa mga naga-watch vlog kay isa lang ta mag-send. Oo, hindi sulit-sulit kay inang yakadula ang iban nga kwan. Iban nga mensahe kay ginutok siya, no? Isa lang ka-send, no? Kung may send kaliwat dapat may ihambal kagid. Noel Alisahe, Bray, good evening. Iban niya ginahimo nila chupi. Babad nila paligo kag purgahon was bulang. Ay gali muna. Mario Lim Himenea, bastos klase babaye. Kung ayaw mo sa BBM tani namuyong ka, no? Balay ka sa inyo balay. Way ka magawa, way respeto klase babaye. Kung ako kay BBM, balik ko to haboy. Georgia Gargasiran, good evening. Subray, tani bala support with respect lang kag hindi magpanghaboy or manghaboy sa kontra kay ma-reflect na sa ginasuportahan. Actually, ang supporter ni BBM, ginaamo man na nila si Lenny. Ginasigitan man na nila gani. Patas-patas, malang gani kay Prokalaway gid. Laway gid. Dona de la Gracia, good evening Sir Bry, watching from Barangay Estefania, Bacolod. Sige, salamat gid. Standby lang kamo na balikan ta kamo dugay ha, damo pa ta balita. Las 7:36. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalaman sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, kaya ibang damo na dulanog dramo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumampos-lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Seksyon Marlon Genovea
Good evening, Action Bry. Monitor lang sa Barangay Mansablay, Isabela. Salamat gina from 7193 na. Evening, Action Bry, hindi si Pausi magpa-interview kay nalatnan siya ni BBM Guru. Di alain man. Katanda gani sa mga listeners ta, na. Halin sa kay 367. Hello and happy evening, Action Bry. Para sa akon, hindi dapat ipabutang sa alert level number 1 because ara paghihapon ang COVID. Maybe gusto lang sa government magtaas naman ang cases. For what reason kamo na lang binag-binag? Thank you, Git. Wow. Si Sir 28, ganay palaya, ganay man diho. Nayara man siya komento regarding sa pamangkot naton nga kinanglan na balang magpanaog kita sa alert level number 1. Ambal niya, biko last year pa ning alert level number 1 daw suggestion malang na tanan, bahala na si Batman. Tapos may komento man di siya. Hambal yati sa babae ito nga naghaboy sang flyer sa nawong ni BBM. Tinusubong na buligan siya ni Lainey. Action Firing Line. Ay, ambot na lang. Anyways, may gabi lang sa Love Castellanes. Naga-monitor subong. We have Action Marlon Hinavia sa linya, mga kaksyon. Provincial Capital Reports. Ang mga balita ng Action Marlon Hinavia dulong sa aton sa D3 Bayo. Dogang proteksyon sa kaugalingon. May koneksyon ni Gyapon na sa alert level number 1 sa Negros kag iban pa. Action Mar. May gabi. Aksyon na bra, mayong gabi. Kay nasang odtote pinabangkot. Taman na si Governor Bong Lacson kon na bala pabor siya nga ipaidalom ang Negros Occidental sa alert level 1. Aha. Nagabot na bulan sang Marso. May pag-ala-ala at sombray sa pagsabat si Gov. Kay kon siya lang niya ang pasugtan, mas pagkamayohon niya ang sombray nga ibabilin ang alert level 3 gani ang sombray mo. Taas pa ba? So siya 3 lang anay. Aha. Isan nga nagadubo na ang kaso sa COVID-19, ay luyagin di Gov ang sombray nga maniguro bla. Ano nga kon ipaidalom sa alert level 1 nga ginatawag na nga new normal. Aha. Ang kaso sobra itag single digit na lang bala. No, dito tayo na lang din. Kay sa eksperyensya namono ni Gov nagligad nga mga tinuig ang sobra ay ara ng kaso sa 58 mo. Mga pinakaubo nagligad nga tuwig to sang Pebrero sang 2021. 58 na lang sobra ito. Pagkatapos yun yung panubuan ang alert, panubuan ba ang mga limitations kag restrictions, dito ang sobray bumutyog naman. Nagbabalik naman ang sobray sa libo-libo ang kaso. Gani. Hindi ko sigov na mabalik kita sa mo sa senaryo. Kapoy na. Pero, ang bal ni Gov, kung nanogad man ang mga desisyon sa ulihin sang National Interagency Task Force, respeto ko niya kag amo na ang sundo na sobray. 522 na lang ang kaso subong sa Negros Occidental. Wow. 522 kag dutay ang sobray ang nagadugang sa mga active cases. Mayara tag 12, mayara tag 13, 14. No, so pag bulan sang Marso, laban-laban malakit na man siguro ang sobray ang ang Negros Occidental. Sa mga ipaidalom sa alert level 1. Aha. Ay ang National Capital Region gani ang mga Metro Manila mayors to nagpabor man ang majority sila mo. Subong Action Mar, I'm sorry, ginabasa ko subong. Ang mga mayor to subong niya, kuha na gid gusto na gid nila nga mag-alert level number 1 sa Marso kay tag 200 na lang ang kaso nila to kada adlaw sa Bilog NCR. Yes, ang sobray. Kag para ka magka-kampanya sila sa insakto Tumpak. Oo. Malabo, medyo daw hindi sila kahulag insakto mo kung alert level 2 or saka-saka ang alert level status sa isa ka lugar. At sobra mo na, hindi lang maghatag isang kumpiyansa hambal ni Gov, halong lang yapon. Ay ang COVID-19 ari gihapon Correct. May nakapatay, may nagadugang na mga infection, no? Pagmulan sang Marso, pagpita uno gina sobray dira na ginalauman nga may bag-o nga executive order nga ipagwa ito Lacson base man sa buwas Biyernes, laban-laban sa sabay Biyernes or Sabado siguro may ipagawa na lang anunsyo ato sa nga gobyerno nasyonal. Ariyo si Governor
Bong Lacson. Are we ready for alert level 1? I prefer to stay in alert level 3. But since they gave us alert level 2, I prefer to stay in that level. No? I always like to remain cautious, though, especially during a campaign. Somehow, at least there's a reminder to be careful under an alert level 2. But if you say alert level 1, then you're already practically back to normal. No? So, again, it's just a reminder to everyone that COVID is still around. Our numbers are going down, yes, but anytime it can go up if we don't take care of ourselves. Amo na sobrang halong lang kay si Ambal de Gof nagapalapit na ang official campaign mo. Campaign period sa lokal nga mga kandidato at sobray. So, halalungan gid, no? Pag isabot sa bulan sa Marso, dapat gid Ambal de Gof itubsok sa pinsar ang COVID-19 na gihapon upod naton sa bisan din lang nga lugar. Amo ginang huna-hunaon gid dapat pirmi. Amo gina. Kamo na sumara. Ang gamay nga panugyan lang ni Gov Lacson angot sa alert level status. Action bar. Singit ko lang gamay na tabi na si Mayor Rene Gustilo nakamuno gid siya nga lane gigli si Gov, no? Kapon nagkahambal na si San Carlos City Mayor Renato Gustilo kay active sila gali sobray nag-decide pala. Kapag support sa kay BBM Sara. Nag-meeting ni sila. Nag-ilusurihanan ni sila. Ara si Gov. Ara ang tanan nga mga public officials ang first district sang Negros Occidental. Ang rason kung nga ang nag-BBM Sara sila kaya mo ng order ni former Congressman Jules Ledesma. So si Gov lang at sobray ang hindi BBM. No? Hambal ni Augustino, si Gov Lacson Lene. Pero kayo na, why pa sobray ang sila nga nagbuha ka sa Tanaga, alin kay Gov Lacson, Lene siya. Why pa? So hindi kagad official. Pero, ang balde Gov kayo na, si Lene Robredo, ang grupo niya, may grand rally, mandiri sa Bacolod, sa sunod nga bulan, kag makadto sa matambong siya, kung may invitation siya, nga mabaton. Okay. Kung magtambong siya, dapat kahambal ang sombray nga si suportado niya si Lene Robredo. Kiti, daw, why nagin man, di man bation, gani sila ni Isko, diri subong, ano? Pero kabalo ta may mga organizers na sila diri, pero ang aton namin dabla, nga kon ikaw isa ka nagapapili presidente, nami gid man nga pagkadto mo sa isa ka probinsya o kon nga city, abi, may maamuma sa imo nga dako man nga official action bar mo, like kahapon, vice governor ang nagaamuma kay BBM, kundi grabe ga, si Gabong kag naga puwerteng agiya. Oo, bulopin ka ha, sobray kon makauna ka mo. Ini 28 ka mga alkalde bisan nga may manifest of support. Posible ang sobray nga base kon makitaan man ang presensya nila sa Grand Rally sa iban nga mga kandidato man mo. Pwede. Kiti tao malantay. Sa may arak sobray ang suportado ang suportado si Marcos. May ara man ang suportado lang si Sara. So kahapon hindi to tumahambal galing nga BBM Sara ginto sila taran-taran, may posible nga Sara lang. Ang iba nagsobray kaya nagupod na lang Kaya mangguto magsiling nga kag prangkab lang natin. Kahit hindi bangod si Sara lang yung ako suportahan. Upod na lang siguro Natin 28, 3 bilin. 3 bilin ang way nagtambong si Mayor Maranyon kag sino iba action mar? Magay City Mayor Alfredo Maranyon III. Sabi si Mayor Salvador Escalante. Kag si Palay Mayor Elizares Montellar la. Okay, si Okay pa intindi tato ya dito daw Lene posible gina si Palay. Amo na ang kining tatlo ang report kinabaton sa is Lene. Amo na sa mga ginahambal sa mga pareho Manila nga opisyal sa gobyerno. So balang kagin na tiko matabo kilalang sa Lene 4 sa mga matagas opisyal dari sa Negros Occidental. 4 lang.
Isa una gani si Presidente Duterte duha lang. Duha lang. Oh. Tuod Tuod, no? Amo na pero may ang gina sulit-sulit ko. Aha. Ay why ka kahulugan nga damo ka Mayor? damo ka supporters sa mga mayor. Aha. Manaog ka na kasi Duterte gani duha man lang. Correct. Taog man ka. Tsak to tong imo gapon basi kalabanan to nga nagtambong Sara kalabanan balati syempre si Bongbong ko di dalalahig na lang na mo nabi. Gani man. Manang tayo pang sobray ni kay bala mo hindi pa si Gov magkahambal kay dala nga haling sa Janis po. Kani partido ni kamo Nationalist People's Coalition ni sa sobray. NPC di siya. NPC. Sila sa din pinakamataas nga leader sa NPC, siya kandidato sa buong Vice President. Gani man. Si Senate President Tito Soto. So wala pa siguro ang sobray sang final bala nga mando no ang inasaring nga central office kung NPC ang paghahambalan. Ang linong gikatama diri man sa Bacolod subong hodo ay pag dinahom-dahom mo. Isama na daw. Kung anong habyog sa probinsya, bakit ko daw mo mas pakulod gano? Daw amo gina may nagalusot kay istorya nga daw total why man di mga BBM ti direte kay Leni abi dira gid we amo gina action mar. Oo. Ang tipal na hunaton tang sobray sa bulan sa Marso kon San One magabaha naman ang thing nga duwag. Correct na. Oo. Kay iti sa Bacolod di man ang adopted son niya diri, di niya naman ni makuan pa kay ang spokesperson gani subong ni Pacquiao di former mayor Monico Puentevilla. Teda bala si Puentevilla kag Lunardia kay do ka mga ga ido kag kuring man ga sumpakilay man permi mo. Dani man. By the way may grupo man sumbray nga gasuporta man kay Pacquiao. Ano bala kita ko Councilor Maribarbla. Yes, correct. Oo. Pero ti sa probinsya ang Leni, hindi mo gid malawlahogan action mark kay ti si former Governor Lito Cosculluela action mark di ba Leni man ano? Mga planters. Isa man sa mga lideres. Oo, ti Basco gid may ngalan gid. May kwan ako sa mga bulang pa may sampok na mayo. May sampok hindi kiwing bulang ano? Oo. Sa Balantayan ang mga development rin. Sige. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na Marlon Hirabayan. Mga ka-action sa din kaman sa Pinas. Labuton ka sang Amon Balita ka Servicio. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang balita ng Action Marlon ni Navia dulong sa aton sa D3 Bayo Duga nga proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. Amo tong mayong panugyan ni Governor Lacson, no? Galing kiti bisan ano nga alert level number action Oliver do inway na gid man na sunod ang protocol. Waya, number na lang gid aton niya ko ba daw ka compliance bala nga ti atin subong sa alert level number 2 or di gani alert level number 3 ta because if in case kung may ara sang dalakpon dira nga way nagasunod sa health protocol may basis bala. Ariyo alert level number 3 taway kamuga sunod sinido mo na bla pero kon lang tawon tagid ang senaryo sa palibot waya face mask na lang yung ara sa aton nga nabilin. Action Firing Line. Nagbalik na taya sa normal which is nga ako mismo nalipay man tagani kay ang mga tao doga makit-an maliwat ang yuhom sang nawong nila bisan di mo makit-an ang bibig nila kag baba pero makit-an mo blang medyo nalipay na kay may income na sa matag adlaw nga tanan unlike before sang 2020 kag 2021 nga medyo puraot gid ang sitwasyon ta pero tiya mo na hindi ginaton babasol ang gobyerno if kung ano sila ka strikto kay para mana sa aton. Action Firing Line. Ang partiya sa politika ti kuan na Lacson laban-laban sa Leni na siya no si Gov Lacson laban-laban nga Leni ina pagintindi kung iban nga mga konsyales, senadores kahapon Action Oliver nga nag-upo di kahapon at toto nagrikta sa opisina ni Attorney Jan Orolao kasi Attorney Jan Orola bilang nagapapili gobernador sa Negros BBM siya. Action Firing Line. Na amo na pagintindi ta mo at toto si Attorney Larry Gadon gusto ko tani gani makipag-picture ni siya mo kay siya ni Permenga Singgit yang bubo ang amigo ko nga ara na bla. Nakapa-picture sa gapon Action Oliver. Pagpa-picture, ginkuha niya video, hambal niya Attorney Larry Gadon, no? Hambal niya, maraming salamat po, bla bla bla, susuporta mo sa akin. Hindi ka bubo! Amo nang hambal Action Oliver. Tarong. Action Fire
firing line. Tutuod ginaya. Hindi ko inaano klase tao ni sa Attorney Larry Gadon. Ganun kita mo nang iya nga style man mo. Sang iya sining nga personality, hindi mo na mabasol. Isa kang isa sila, may lain-lain nga personality. Kita mo si Attorney Harry Roque. Lain man personality sa sao sa iya, no? Paro-paro G ng iya, paro-paro G. Paro-paro G. Mo na be, ano? Sino pagin? Ang kay Governor Singson, ganun nga style, lain man para magsikat sa mo. Higda-higda sa mga uyab. Para istoryahon. Oh, may mga style no? Hambal yan ni Sir Utay Benedicto, ho? Damo tao kahapon, mga fans ni Robin Padilla, kag hindi BBM. Ang kadto sang tao kundi si Sara Laban Lane ang nagtambong. Okay. Ang ato lang naman simple lang Kung sino man ang butuhon mo, tibutuha lang, respetuhan na, hindi na kayo sakiton tayang mga kandidato, sobra naman. Action firing line. Si Jusel Holiesa tapos, samal niya, Action Break, good evening. Istoryahi kami balansa na tabo sa NGC kay ina. Do kasadya gito kuno kay ina pagsulod ni Pausi sa office ni Paps niya. Tikay way man siya ka pa interview. No, muna gani nga gatawag kami sa iya kay gusto namon tani nga makahigsayod siya kay makonsihal na siya mo. O, sa dason simana kuha na gid siya. Matambong na sa sesyon i-recognize na gid tipos interview man tani na. Action firing line. Action Bryce, si BBM Sara ara tubwa sa Kabankalan. Gali, andi lang ko sigurado, no? Kay do ang taga Kabankalan do galalabot naman to di mo, no? Sige, balikan ko karon ang iba nato nga pagpangalagad mga kaksyon. Action firing line. Sige, balikan ko ng iban karon. Antes pa naman, karon i-check tabing patrol, ayoon ko lang sa aksyon John Diaz. Sino tabo nga pulis bala nga natiruhan or naigo, aksidente lang, sining armas lutang sa upo man nga pulis dito sa San Carlos. Action firing line. Pero ginendorso naton sa inyo maka-aksyon ang The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po ito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung pamimati na to na, no? Naga-monitor si Rima Tinion dira sa may barangay Kabanbanan, Himamaylan. Si John Loe Tibos, salamat gid sa pag-monitor. Gina-greet man ni Sir Alex Montesa mga kaksyon. Gina-greet yaman si Ma'am Vanessa Mayo, Dokmat Mayo, Ma'am Jinky de Lagdon sa Phoenix, Arizona. Salamat gid. Sige. Salamat gid sa pag-monitor. Ang iban diri matamaton taniyo gamay lang action bride diri sa Isabela, wala gid tupa ang mayor nga aman. Kay ginakurakot para sa pumuluyo dapat sa ining eleksyon hindi na magpagbutuhon si Irene. Uy, tagaling kita nga nang urakot siya ba? May tanay ko may ebidensya, no? Good evening, Action Bray. Kung magdaog si BBM, hindi ni madula ang COVID. Salamat. Wala ka. Action na Bray, lihog ko tamyaw sa pamilya ko sa barangay Dumanan, Florentino, kag Leydan, kag Sarmento or Sarmito, kag ilabi na gid sa ilan ni nanay ko, tita. Daligid lang ha. Mayang gabi sa inyo tanan-tanan Totong Florentino ni Florentino gid man. Salamat gid. Kag ari ho mayang gabi ba daw tayong dumalimtan ko pa ba? Mayang gabi lang kay Sir Edgar Defensor. Nan halin ka yang mabuot kag mapinalanggaon nga anak kag manog pakasal na. Ang Defensor. Salamat kita tay Edgar sa pagmonitor ha. Action firing line. Sige, check nato na bing patrol sa Sirimat Tinion. Ano tabo sang pulis nga ini nga ang naigo ini sa sang armas sa luthang sang kaupod yaman lang mga kaaksyon, ano? Action firing line. Yab action dyan diya sa patrol. Action dyan may gabi. Maayong gabi action Bray kag sa tutaran nga mga ka-aksyon kung madumduman sang Pebrero 20 Domingo ining adlaw ang naglanog nga balita action Bray ang nagluntad nga ambush dra sa area sa barangay Palampas sa syudad sang San Carlos last days pasado ang takna sang aga. Pero according diri sa San Carlos PNP, ang Tistaman in Action Bray, may una sila nga ginrespondihan nga isa ka shooting incident along area sang Ilaban Street, Barangay 6, syudad sang San Carlos. Kita rin una natingala, kay Tiko na ibaluan, I mean pila ka ma-involved sa ambush direction Bray. Ibang residente sang Barangay 6, sabi naton kung may kaangtanan ining kaso sa nagluntad man digto. Pero according diri, kay Police Lieutenant Ruby Aurita, ang Deputy Chief of Police, kagawaman ng spokesperson sa San Carlos City PNP, nga ini-separate na nila action Bray nga lakat. Kay ang nagkandak sang isa ka casing and surveillance operation o kung amuni ang pamaagi agud may baluan kung bala matuod ang report nga ilang nga nabaton in terms of action Bray sa transaksyon o negosyo ng illegal nga droga dira sa area sa Barangay 6 ang nagpatigayon siniya Regional Police Drug Enforcement Unit 6 o kunang RPDEU aksyon na Bray. Kati na ibaluan may nakainlaing nga unit sang drug operatives ang Pro 6
mayara RPDEU, amo ni sang Special Operations Unit, mayara pagid ang sa province, action by amo ning PDEU, o kanang Provincial Drug Enforcement Unit. So ini sila ya na base sa may Camp Delgado sa may syudad sang Iloilo. Ang natabo sa nila according to kay Aurita sa nagka-conduct sa surveillance, usually action by kinanglanon nila ginabili nila kung kaisang ilang mga personal nga mga gamit para hindi sila masuspetsuhan do mga taktika o strategiya sa pinaka mga police operatives para hindi sila ma-identify sang iladra nga ginamonitor sa lugar mismo action by. Ining si Police Corporal Jegan Pastor Perdi. Police Corporal Jegan Pastor Perdi may asawa kag in-action bray ang ilan ni address din na link sa iya dito sa may kay naga-report bisa sa Camp Delgado syudad sang Iloilo. Ginpayag rin ni Aurita o kani Aurita nga mabutang na ni siya tani ibilin niya siguro ining iya nga armas service firearm niya kay malakat na ni siya no mapanglakaton dira sa may barangay size para iya nga maibaluan kung makita big sitwasyon sa palibot. Galing kay isang naena ni kuno nga itongtong araman das tupad niya ining si Police Corporal JP Bautista nga legal man ng edad ini action by gulpi lang kuno nga naglupok ining iya ginakapitan nga armas. Ang subo sinidri kay ti ang igo sini sa tuog gabahin sang iya nga ilok ni Police Corporal JP Bautista. Damo maning ila didto na una gin respondihan gindalain ni sa may San Carlos City PNP and then eventually para sa mas nagakaig nga pagbulong ang nagbaton sini sa iya maning Metro Bacolod General Hospital diri sa Banga Escala sa may barangay Estefania syudad sang Bacolod. Sunjan? Yes, ano nga armas ni man? According kay Abalorita, hindi nila ma-identify kay even ang suspect action bray wala sa ilang custody subong. Okay. So ang natabo sinadara do late reporting lang ning kaso sa San Carlos City PNP. Bali ang gahandog gid sining case ara gid action bray sa may Region 6, no? So may pagkatabo sini I'm sorry Sunjan, sini pagkatabo sini San Domingo. Wala iya sang San Carlos sa PNP nga nag-investigate dito do ka is OP man na sa local police basta may mga insidente. Supposedly ginaction tayo mo nang pamangkot naton kay Police Lieutenant Aurita pero according sa iya ana tabo gintutukan nila action bray ining ambush. Wala na nila to natalupangdan o kunagaan gid sang italupangod ining kaso diri nga pag luthang sining isa ka pulis sa kaupod na niya nga pulis. Pero kung madumduman naton ti halos lapit na ng isa ka semana nakaligad antes man na naglanog ining balita. Wala man aksyon ba ang pulis mismo nga nagpagwa sa nagpabalo ang mga residente dito man sa lugar. Kon why gina isang may concern citizen nga nag-report daw why lang gid hilmonon balita nga. Amo na ang ginpunto naton kay Ma'am Aurita. Dito nagpangayo man sila pasaylo nga wala na pabalo kay according sa ila natutukan ang kaso sa ambush, no? Why gid man di man gid naton ang balo nga daw why gid sila binagpabalo pero kibot lang kita kay mostly na yung mga mosiniti dapat ang pulis nga report gini action day sa Nokpo mo, no? May mga spot reports na, no? So subong waay gid, no? Kun way kita na nawag, tiduway gid tek balo nga mo nagliklatabo da. Yes, amo na sa ang matudtuod nga senaryo action na Bray. Ti susubong ang San Carlos City PNP wala na latest update sa medical bulletin sining persona nga involved. Nagpakigangot makita gani sa may Pro 6 kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So far wala pa sang know-how si Sir Solis, no? Sa sining kaso action Brian. Ay nano nga sitwasyon nga Domingo pa to ang aton nga mga utod nga may mga ranggo daw ay pa ideya sini nano man ni man. Amo na ang balya sa akong kay pagpabalo naton siya sining kaso nga makapakigangot pa di siya sa may Nokpo or diri abi sa malapit nga mga police offices para may baluan ining latest medical bulletin. Sining gi-inform naton nga biktima sining accidental firing nila nga panawag action by. Sige. Amo man kinagita pamakot naton kay bisan ang disposisyon sining suspect subong wala dito sa may San Carlos City PNP gina-refer kita ni Ma'am Aurita sa may RPDEU action by. Okay, taga region sila mo, no? Yes. Sige. Ari ang person kilama sa part ni Ma'am Aurita. May gina-report diri sa amon prior sa incident naton sa Barangay Palampas na may
na ano gan accidental firing ang atong isa ka tropa while nagakandak sila sa surveillance. Ito sa Barangay 6. Okay. So, may igo. Ang ilang initial report sa Tudri sa Amon, yun ay igo sa may talong sa Gilok. Ang ato niya isa ka pulis. And, until now, wala pagig kami makayon sa update kung ano ang status niya. Action dyan. Action by naman yan si Police Lieutenant Ruby Orita ang DCOP sa San Carlos City, PNP. Sige, ulat-ulaton Report ta. ikan sa patrol. Action by? Sige, ulat-ulaton ta na. Buwas, i-update na nila na. Yes, Action Bray. No? Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Jan Diaz. Kinagasiling sa tutaran niya maka-aksyon sa rin ka mga bahin sa Pinas. Labutan ka sa mabalita kag servisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Action Firing Line. Halong gid ang aton sini mga operatiba kiti kung kisa aksidente ni mo gid malikawan, halong-halong lida sa tanan nga mga tinion mga kaksyon. Action Firing Line. Sige, pwerte may iban pa tadi nga mga balasahon gamay gid lang niyo. Si Sir Otay Benedicto tamyaw lang advance happy birthday kay Madam Vanessa Mayo sa Minnesota. Bao, si Madam Vanessa Action Oliver kung mapapili ni presidente, madaog na lang ni Action Firing Line. Porte nga mga greetings sa na halin sa aga sa gabi sikat-sikat si Madam. No, salamat gid na. Sige, amo ning mga maukod ta nga mga tagpalamati nga walang tigil nga naga-monitor sa aton. Amo ning kalingawan na to mo kay ti sa abroad ni sila. Alangan man sa gisla pamati na lang sa mga balita nga taga didto ti kay diri sila sa aton sa Negros, Bacolod. Ang kalingawan nila Action Radyo Bacolod. Salamat gid, salamat gid. Action Firing Line. Sige, si Shane Anthony, Action Bray, good evening, watching live sa New Jersey, ganiyo. Thank you and God bless mga kaksyon. Oy, may update kita mga kaksyon sa Russian kag kon Russia kag Ukraine. According sa report, ang pinaka-latest subong confirm and official nga report, 18 ng patay sa pagpangatake iya dira sa Ukraine mga kaksyon, kaluluoy sa mga tao to subong. Action Firing Line. Galinupad ang mga rocket alin sa Russia iya kag mismo dira sa Ukraine may mga soldado ng Russia nga ginaayo na sang pila ka mga lideres naton nga kon pwede papahalinon kag papulio na anay kag istoryahan ining gumuntang dira. Action Firing Line. Tiyan mo ni, dason nga simana, ekspektaron ta naman ang pagtimbuok sa presyo sang gatong mga kaksyon. Kay kon mag-inamo sini, ang aton sini gatong alinto sa mga amon nga mga pungsod mo. So matabo sina mga kaksyon inang ila anay nga i-hold ang mga gatong kay tigamito nila sang pang-attack nila tumo. Kita dire tayo nag-abot di mo na nagamahal ang presyo. Pero iban ko no do daan naman ako nga stock lang na baligya. Action Firing Line. Las 8:42 aton sini nga pagpangalaga dungagan ta nakaron dalagkot nga balita makaksyon sa dugay-dugay pagbalik naton pero ginendorso naton sa inyo ang live extend The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa tuwan. Maayong gabi liwat kay Madam Vanessa Mayo, happy birthday gida sa imo ma'am, no? Enjoy sa birthday. Si Felix Magtules Villatora, Action by maalam na mga tawa. Hindi na sila madali pating nga mga supporter ni VP Lane ni naghamboy sa kay BBM. Tani gindakop to. Amo to gin muno kung gina gani dapat dinakop to dayon mo para mabalaan kon ano gid ang tuyo ya basi bala kadramahan man lang ni tanan. Jin oy si Sir naga-monitor man. Si Madam Jinky de Lagdon, nag-greet niya lang si Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo,
Dr. Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Alex R. Monteza, Milili Oligo, Alma Oligo, nagamonitor man. Kag sa tanan niya nga pamilya sa Pandanon. Helen Isko Sarita, Araman. Marilo Travilla Katinoy, Tuto Tatan, si Pausi Ipokrat. Ikaw Tuto. Sobra ka Tuto ah. Diding Alojamiento, naga-monitor man. Ano? Christy, yes, Aksumbray, isa na koda nga kalingawan ang ARB sa mga OFW nga taga Negros, kapin pa ang umbra kag buboy kargador. Ginabuo niya gid ako na adlaw miski sa madali lang ang mga minuto. Baw. Hindi ka gid mahidlaw kay mati kadi sa Aksyon Radio ton no. While nagakuti-kuti ka na sa imo nga trabaho, naka Facebook Live ka, ilunggong na pamatian mo, maliim man na sa mga boss mo da, no? Kung ano nga drama na matian mo bala, no? Sige, along-along ng kamuda, kay malayo kamo sa inyo sining pamilya, no? Diri sa aton sa Pilipinas. Last 8:45. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. May kabilang sa kay Rico Naya, naga-monitor gid subonga. Salamat sa may singkang airport. Mga kaksyon, thank you gidra sa inyo, ano? And si Aimee Di Vinagracia, bas hindi to siya supporter ni VP Lenny Exobray, binayran maybe para maguba si Ma'am Lenny. Gidakop to siya dapat kay hindi nice nga akto ang ginhimo niya. Kamo man gani kadamo sa naghambal niya base bla kadramahala na bla para lang gid nga ipahamuton ang ala ni BBM. Action Firing Line. Kiti sa ibang nga lugar, may ara man to gani nga nagalibot si Bongbong. May duha ka laki nga nagasinggitan nga magnanakaw, damo na bla, no? Kasubo, no? Kay daw na sobrahan na bala nga ang aton nga freedom nga ginahimo. Ang sabati freedom kita ya, may ara kami sang free will nga maghimo sini kay gusto namo niya ipabutsyag ang amon hibubunot.
Pero iban daw sululubra naman, doon di naman maayad na. Action firing line. Si Lenny naman nga naglibot, ginasingkitan man gani, lugaw pag inyang Din ang mas lala, Action Oliver. Kawatan o kun lugaw? Action firing line. Parte, no? Ang Linong Subong, si Pacquiao kag si Isko Moreno. Si Ping Lacson, linong man. No? Basta may patakabalo kay budlay ko nung linong suba mo sang sa magahod. Action firing line. Sige, ang kasagingan, cave di raw ginamonitor naton palawagon taning mga ngalan nila. Kag sa may Hacienda Luigoy, salamat gid sa pagmonitor dira sa inyo. Thank you, gid. Action firing line. Kada gabi, advokasya ko na lang na sa inyo kada gabi, no? Before kita mag-wind up o basta panahon subong sang eleksyon. Amo na ning pahanomdom ko permi sa inyo, no? Pero at least magtulog, kamo kauna-una, kamo bala. Hindi nyo pagbutohon ang isa ka nagapapili kung gintagaan niya gid ka kwarta. Hindi nyo man pagbutohon nga nami iyohom ya kag pamilya mo siya, no? Dapat butuhon nyo ang makitaan nyo nga may mayong intensyon nga makabulig sa aton komunidad kag mangin leader sa komunidad ta. Amo na daya. Action firing line. Di kay pagbaton nyo kwarta siya naning butuhon ko ng hatag kwarta. Ba nami iyohom niya do kabuot ba? O sa likod sini do budlay man, ano? Bang isa niyo daw may magsaot ni may magkanta. Si kuha niya butuhon ko giniya kay pamilya ko ni. Di bisan pamilya mo pa na kung hindi man lang mayong intensyon niya sa komunidad, please lang hindi niyo pagbutuha. Buto kamo, suno sa inyo makitaan kung ano ang iya mahimo sa ikaayo sang aton pungsod. Action firing line. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden. Mga ka-aksyon, nagapasalamat gid. Maghilibati kita buwas sa mangyapon ng istasyon kag oras. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Action Radio.